This video is all about the Ilonggo introductions you must know. Ano ang ngalan mo? Ano ang ngalan mo? What's your name? Ano ang ngalan mo? To answer this, you say, Raymond ang ngalan ko. Raymond ang ngalan ko. Or that means Raymond is my name. Raymond ang ngalan ko. Sino ka? Sino ka? Who are you? Sino ka? To answer this question, you say, ako si, and then you insert your name. Ako si Raymond. That means I'm Raymond. Ako si Raymond. Sa diin ka nagapuyo? Sa diin ka nagapuyo? That means where do you live? Sa diin ka nagapuyo? To answer this, you say, sa Pasi ako nagapuyo or sa Pasi ako nagaistar. So instead of nagapuyo, you can also use the word nagaistar. Sa Pasi ako nagapuyo, sa Pasi ako nagaistar. That means I live at Pasi or I live in Pasi. Sa Pasi ako nagapuyo. Tagadiin ka, tagadiin ka. That means from where are you? Tagadiin ka. To answer this, you say, taga-Pasi ako, taga-Pasi ako, taga-Iloilo ako, taga-Rojas ako. That means, I'm from Pasi, I'm from Iloilo, or I'm from Rojas. Taga-Pasi ako. San-o ang imo kaadlawan? San-o ang imo kaadlawan? That means, when is your birthday? San-o ang imo kaadlawan? To answer this, you can say, sang November 5 ako ginbunag. Sang November 5 ako ginbunag or I was born on November 5. Sang November 5 ako ginbunag. Or you can also use the word ginbata instead of bunag. Sang November 5 ako ginbata. Pila ka nakatuig? Pila ka nakatuig? That means how old are you? Pila ka nakatuig? To answer this, you can say, 32 na ako katuig. 32 na ako katuig. That means I'm 32 years old. 32 na ako katuig or tatlo ka na pulo kag duha na ako katuig. Sa diin ka naga-eskwela? Sa diin ka naga-eskwela? That means where do you study at? Sa diin ka naga-eskwela? You can reply with, sa Harvard ako naga-eskwela. Sa Harvard ako naga-eskwela. That means I study at Harvard. Sa Harvard ako naga-eskwela or sa MIT ako naga-eskwela. Sa diin ka naga-obra? Sa diin ka naga-obra? That means where do you work at? Sa diin ka naga-obra? Sa CVS ako naga-obra. That means I work at CVS. Sa Safeway ako naga-obra or sa Safeway ako nagatrabaho. Ano ang ngalan sang imo mama? Ano ang ngalan sang imo mama? That means what's your mother's name? Ano ang ngalan sang imo mama? To answer, you can say Maria ang ngalan sang mama ko. Maria ang ngalan sang mama ko or Maria ang ngalan sang akon mama. That means Maria is my mother's name. Maria ang ngalan sang mama ko or Maria ang ngalan sang akon mama. Ano ang ngalan sang papa mo or ano ang ngalan sang imo papa? That means what's your father's name? Ano ang ngalan sang papa mo or ano ang ngalan sang tatay mo? To answer, you can say Pedro ang ngalan sang papa ko or Pedro ang ngalan sang akon papa. Or you can also say ang ngalan sang akon papa, Pedro. That means Pedro is my father's name. Pedro ang ngalan sang akon papa. Ano ang ngalan sang lolo mo? Ano ang ngalan sang lolo mo? That means what's your grandfather's name? Ano ang ngalan sang lolo mo? To answer this, you can like say Carlito ang ngalan sang lolo ko or Carlito ang ngalan sang akon lolo. That means Carlito is my grandfather's name. Carlito ang ngalan sang lolo ko. Ano ang ngalan sang lola mo? Ano ang ngalan sang lola mo? That means what's your grandmother's name? Ano ang ngalan sang lola mo? Clara ang ngalan sang lola ko. Clara ang ngalan sang lola ko or
Ang ngalan sang lola ko, Clara. That means Clara is my grandmother's name. Clara ang ngalan sang lola ko. Ano ang ngalan sang tita mo? Ano ang ngalan sang tita mo? That means what's your aunt's name? Ano ang ngalan sang tita mo? Thea ang ngalan sang tita ko. Thea ang ngalan sang tita ko, or Thea ang ngalan sang akon tita. That means Thea is my aunt's name. Thea ang ngalan sang tita ko. Ano ang ngalan sang tito mo? Ano ang ngalan sang tito mo? That means what's your uncle's name? Ano ang ngalan sang tito mo? To answer, you can say Billy ang ngalan sang tito ko. Billy ang ngalan sang tito ko. Insert the name of your uncle and then is my uncle's name. Billy ang ngalan sang tito ko. Ano ang paborito mo nga prutas? Ano ang paborito mo nga prutas? That means what's your favorite fruit? Ano ang paborito mo nga prutas? To answer, you can say presas ang paborito ko nga prutas. Presas ang paborito ko nga prutas. That means strawberry is my favorite fruit. Presas ang paborito ko nga prutas. Or you can also say ang paborito ko nga prutas, presas. Ang paborito ko nga prutas, presas. That means my favorite fruit is strawberry. Ang paborito ko nga prutas, presas. Ano ang paborito mo nga libro? Ano ang paborito mo nga libro? What's your favorite book? Ano ang paborito mo nga libro? To answer, you can say Harry Potter ang paborito ko nga libro. Harry Potter ang paborito ko nga libro. That means Harry Potter is my favorite book. Harry Potter ang paborito ko nga libro. Or you can also say, ang paborito ko nga libro, Harry Potter. Ang paborito ko nga libro, Harry Potter. That means my favorite book is Harry Potter. Ano ang paborito mo nga pagkaon? Ano ang paborito mo nga pagkaon? That means, what's your favorite food? Ano ang paborito mo nga pagkaon? Ano ang paborito mo nga pagkaon? That means, what's your favorite food? Ano ang paborito mo nga pagkaon? To answer, you can say, adobo ang paborito ko nga pagkaon. Adobo ang paborito ko nga pagkaon. That means adobo is my favorite food. Adobo ang paborito ko nga pagkaon. Or you can also say, ang paborito ko nga pagkaon, adobo. Ang paborito ko nga pagkaon, adobo. That also means my favorite food is adobo. Ang paborito ko nga pagkaon, adobo. Ano ang paborito mo nga kanta? Ano ang paborito mo nga kanta? That means what's your favorite song? Kanta is song. Ano ang paborito mo nga kanta? You can reply with Breathless ang paborito ko nga kanta. Breathless ang paborito ko nga kanta. That means Breathless is my favorite song. Breathless ang paborito ko nga kanta. Or you can also say, ang paborito ko nga kanta, breathless. Ang paborito ko nga kanta, breathless. That means, my favorite song is breathless. Ang paborito ko nga kanta, breathless. And that's all for our Hiligaynon introductions you must know. If you learned something new from this video, please don't forget to click like and subscribe. Moreover, you might also want to watch the next video on the screen. Madamo gid nga salamat kag halong pirmi. Thank you very much and take care always.